Sa number 10, sa August 11, iga-install bilang ikapito nga obispo sa Diocese of Bacolod, si Bishop Louie Galbines. Ang Apostolic Nuncio to the Philippines nga si Archbishop Charles John Brown ang mag-install kay Bishop Galbines sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod City. Si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang maghahatag sa homily. Mga 39 ka mga obispo kag masobra sa 200 ka mga pari ang ginapabot na magatambong sa installation. Ante sa Bacolod Diocese, nagpangalagad bilang obispo sa Diocese of Bacolod si Galbines. Ginbunag sa Sagay City si Galbines kag nagdako sa Barrio Maaw sa Bago City. Ginordain siya bilang pari sa Bacolod Diocese, gani daw parehas lamang nga nagbalik siya kung diin siya nagalin sa iya karon nga pagpangalagad bilang obispo sa Diocese of Bacolod. Sa August 10, may motorcade padulong Bacolod City ang patigayunon kag prosesyon gikan sa replika sa Louie Government Center padulong sa Cathedral sa hapon. May vesper kag testimonial dinner nga patigayunon pagkatapos. Sa August 11, las 9 sang aga ang canonical installation kag antes ini patigayunon man ang prosesyon sa palibot sa public plaza. Yeah, as of today, there are 39 bishops, then these two secretaries, and another visitors coming from different places. But 39 bishops as of today. Ang mga pare, mga sila? Priests coming from Bacolod, mga atos mga 100 kami, plus Kabangkala mga 69, plus San Carlos, siguro mga 180 to 200 because may religious service mga Bacolod. At na yan, ang ginagawa 100, mga recent learning na. So almost mga guro din kami, mga 140 something, plus 60, mga more than 200 priests are coming.